Pagkasulod sa illegal nga droga ang istoryahan. Nangod basta ganit Disyembre, damo ang naga-party-party. Basta gani may party-party, hindi madula ang makahulubog nga ilimnon. Ang upod sang hubog nga makahulubog nga ilimnon, illegal nga droga, akon hindi sabo. Bisan marijuana, mantiniran na lang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ano ba ginibas sa nga balita sa bansang lokal? Sa bahin sang barangay Inayawan, Banwa, sang Kawayan. May naga-motorsiklo pilason. Samtang ang asawa siri wagid makalawas patay sa aksidente sa barangay Inayawan, Banwa, sang Kawayan. Along-halong gid. Basta gani nga dalan nga highway, national highway, nagasurip lang ang makakson ang pila ka mga salakyan. Samtang dugang nga Christmas bonus sa sobra 3,000 ka mga empleyado sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Lakip na mga opisyal sang probinsya, halin gobernador, vice gobernador, kaga provincial board members. Lakip man sila sa ginatagaan benepisyo sa ato sa gobyerno. Ang additional nga Christmas bonus mahimo nga mabaton antes ang Disyembre 25 o kon adlaw sang Pasko. Tidwa na lang kasmana nga ato sa nga pagahulaton o sobra duwa kasmana. Pasko na. Ang kantidad ipalayag ni Governor Lacson sa iya kaadlawan sa Lunes. Ato pa na siya maka-aksyon sa Disyembre 13, Lunes. Pero pamangkot pila bala? 45, 50, 55 o kon 60,000. Amo ning apat ka mga kantidad nga subong ginapakot-pakot sang kalabanan ho. Basta ang sigurado basta ang piho na hindi magdubo sa additional bonus nga nabaton nila nagaligad nga tuwig nga 2020. Ginabaton nila nagligang nga 2020 40,000 ka pesos. Hindi na magdubo na. May posibilidad nga mag 40,000 gapon. Kung di na mag 40,000, tamo tumuno ko 45, 50, 55 o kon 60. Pero mas mayo nga mag 65 pagid, hindi bla. Ang pinakataas na mo, ilas na ginapaabot. Wala tontra. Ay dugan man yung maka-action sa lights on ceremony. Pasigahon ang mga Christmas lights dara sa Provincial Capitol Lagon, kaga Provincial Capitol Building sa December 13 mga alas 6 ang takna sang Kasisidmon. Ano pagkidibal sa nga balita sa bahin sang lokal, manog baligya prutas nagamaniho sang kanter nga truck dito ni sa may syudad sang Silayho. Manaog kung tali siya kay masod siya sa compound nga agod magpamubod sang iya sinigin na sagod nga manok. Mayara sa nakamotorsiklo nga tao ginpaipingan lang siya at tiniro siya makaksyon. Sa may dalan sang Lone, boundary ini sang Mamulak, kaga barangay 1 sunod sa Silay kaina sa Udto. Ang mga residente kung napasugiron ti may 5 ka mga lupok ka nabatian portino. Ubos siguro ni ang bilin nga bala sa nga gunman nga ni. 5 ka mga lupok nabatian mo. Ang biktima gindala sa ospital. Ang talalopang doon dari maka-aksyon bago ng lugar nga natabuan sang krimen. Ang sa piyak to unhan istasyon na sang pulis. Kaga sa piyak maka-aksyon nga bahin Plaza Publica sang sunod sang Silay ay nano ini. Ang truck ara lagi binbilin sa kilis sandalan. Ang panguloy sang truck nagaus-us sa kilis sandalan to may kalog-kalog gamay. Damo nagit pusil ang mga tao diri sa probinsya. Ano na ang natabo man, sige panay ang kampanya sang kapulisan kontra sa mga ginatawag nga lost firearms. Mga posible nga wala sang gakaigo nga lisensya. Amo na permeng ginagamit nga armas mo sang mga kriminal, ini mga assassin, mga gunmen, mga gun for hire, laban-laban ang ilan sa nga mga ginagamit nga pusil, wag yan ay permiso, wag yan na lisensya. Una bes ka na nang ginahimo nila illegal na. Siyempre, naman na sa illegal na pagbitbit nila sa armas. Amo na gid, doon ka delikado, no? Sabi kung tani, kung ay balasang aksidente, bilang katabo. Ang aksidentes dalan sa salakyan, hindi kayo maniya malikawan. Pero ining insidente nga pagtiro, pwede gini malikawan yan daw. Pwede gini malikawan.
Kaya ano man, pabayaan ta na lang ini kung dapat gid nga tutukan. Dapat gid nga tutukan sa atos sa mga otoridad. Kaman ti subong nga panahon paninghamot na ho ang eleksyon. Ang mga ginatawag bala nga guns o kung armado nga grupo nga ginakontrol sa mga kandidato kag politiko, ara nagatika-tika na sila. Di kung hindi na masolusyonan sa mas temprano, kasing gwa sa ulihi daw kaangay lang nesgira matabo sa aton di. Bisan sin o pwede na lang tiruhon kaiguon, targeton o konpatyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang ano pagkidibal sa nga balita sa lokal, donasyon sang lote nga patukuran sang Bacolod General Hospital. Ginalauman ni Congressman Gasataya nga magtuhan sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Lambudan naman ni politika daw. Gabantayan ay daan duwas mong kagrupo. Di bla? Kung tani, kung ano ang naset nga schedule, amo gid na ang tumanon. Kay man ini nga proyekto ni mga kaakson ang ginagasto hindi man niya kwarta sa politiko, kwarta niya naton nga mga ultimo nga mga taxpayer. Kwarta niya sa makuludnon. Ang kwarta sa gobyerno, yan nakatawo. Ang tao mong gobyerno. Kaya kung nalamudan kag intrahan sang away politika, kaya kaluluoy lang mo ka isang proyekto mo, nagakatrasar. Kaya ginapunggan sa isa, gina-question sa isa. Pero kung napadalman tagi na ang tinutuyo sina makakson para ina sa benepisyo sa mga ultimo nga mga tao. Amon isa, balantayan man may balita nga ang kapitan sang barangay diri sa Bacolod. Kalaban ng mga kapitan sa barangay diri sa Bacolod. Amat-amat na nga nabalaan ang ila sa nga habiyog kung sino ang pagkasuportahan nila nga kandidato hindi lang sa pagka-alkalde, kag vice-alkalde, kundi pati sa pagka-kongresista. Nagligad nga lang kundi sumigabong itong balita nga sa 61 ka mga punong barangay, 34 ang ginasiling nga nagpabutyag sa suporta sa incumbent subong nga si Congressman Greg Gasataya. Kung si Pon matuon na ini sa mayoriya 34, di bla? Kay diri sa Bacolod mga kakson, sa 61 balang ka barangay, sa 61 man ang mga barangay kapitan. Ang 50 plus 1 sang 61 is 31. Di bla? 31 31 and a half 32 34 ho mo nang ginasiling nga numero ho 34 nagasuporta kuno sa kandidatura ni incumbent Congressman Greg Gasataya. Anong matabo siri? Ang pamangkot ang nabilin nga 27 diin masuporta ayhan sa kontra ni Gasataya. Tiko mag-amon ma 34 versus 27. O kung ang 27, base ara nagalapta-lapta pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. May posibilidad na maglapta-lapta pa magkakson. Hindi lamang alkalde nga engkwentro ang ginatutukan, kundi pati na sa kongresista. Kung sa mayor, duha lang ang nagainaway, duha lang ang makontrahanay, bing kontra albi. Sa kongresista, nakabalaw ka mo bla, kasi nalipat ka mo. Sa kongresista, hindi lang isa, hindi lang dua, kundi 5 ang nag-enkwentro-hanay. 5 ang kandidato sa pagka-kongresista sa Bacolod. Gasataya, Atayde, David, Gustilo, kag San Miguel. Mga bantugon nga mga apelyado, no? San Miguel, Gustilo, David, Atayde, Gasataya. Amo na sila nagapapili magka-aksyon. Sin-o sa ila ang mauna ko sa mga hampang softball, baseball, sina maka-first base. Ang una sa listahan sa mga botante sa maabot nga pinili ay ginasiling mga ka-aksyon sang kalabanan nga ang barangay kapitan may dako ining impluensya sa iya sa mga residente mo kung sinong dapat sa nga pagabutuhon. Pero subong, ako pati ko. Agapati ko yung nga indi tanan nga mando sang kapitan. Sundon sang iya sa nga mga residente
may ara nga nagatango lang ulo, nagahuo lang, pero punta sang bullpen, lain ang isulat niya ngalan, may ara gina. Kung may ginatanyag nga kayuhan, ti matunan nyo. Pero ang sunod sang pinsar sang ibanda, lain nga kandidato na. Huwag padalabot mga kakson ng kapitan nga sus. Mayara kapitan nga ang batasan sa lumpaan mo, kag abilidad sa lumpaan man. Hindi niya malabawan kag hindi gani matupungan nga saya sa kapitan mo. Man kada eleksyon niya ang dilay daw ido nga naghagal. Kaya unod sa pinsarya maka-aksyon kwarta. Man tahor na hambog pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kag nagapangilamos pa sang kaso. Galokdo ka pangilamos ang kaso. Sa balita nasional antes nakaduha ng ato sa nga patrol. Hoy, reklamo kag muno-muno subong sa mga tao. Lang nila kala engid tiyempo, no? Aling kainas ang agas ta subong, ang langit magalumon, ang talithi daw nahuya maguntat. Mantingkoy ang alipuduhan, ang ulo sang tao subong kakabasa. Kita ta payong jacket kagapote, so ara amat-amat naman nagauso. Ang ulihi nga report magkakson sa pag-asa nga siling nga sa Visayas, sa Caraga kag North Mindanao. Amo ni sabong ang mga lugar kay natupan sang nipis nga ulan. Ang ginhalinan sini amo ang northeast monsoon, tamo ni sa ginatawag nga amihan. Ang ginatawag nga shear line weather. Bago lang ko batiin na sang shear line, no? Duang ginhalinan mo, amihan kag shear line weather. Ang daily forecast sa nga pag-asa nagapanugyan sa mga tao. Sa saningin muno nga mga lugar, ulo larto ka ba, preparar ka ba na sa posible baha kag landslides kung magtalithi, magbas kong ulan o kung magbuobong ulan. Ang amihan ti magadala inis ang pag-ulan sa Cagayan Valley, Bicol Region, Apayao, Kalingay, Ifugao Mountain Province, Aurora, kag Quezon. Ano man yung mga lugar nga nangin suki niya suki na sila sa bagyo. Kaya may pangaway lang sang bagyo nga mag-igo sa aton di. Sana mo amo na lang ng tiyempo magkakson, okay na ni sa aton. Mas mayo na lamang inikumpara sa bagyo nga kung dali sa Negros Occidental kag Bacolod, basta bagyo gani, damo sang nagakakulbaan. Bangod kung magbubong ulan, ang dalan nga ginaagyan sa salakyan, nagkakadula. Gamadjek ang dalan mo, dula ang dalan. Makita mo magkakson, ang dalan nagimo sa pa, o kung nagimo suba. Ina bagod, grabe, nga pagbaha. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Oy, good news ni Homono Hunta, mga probinsya, sunod akong Banwa, nga may maayo nga grado sa nakaligad nga 3 kadlaw nga vaccination drive. Nagligad din nga semana, agin pasudunggan sila sa gobyerno nasyonal. Ginatagan sila award sa gobyerno nasyonal. Ang mga lugar nga namo sang nausar nga COVID-19 vaccines. Kinalahon na dugay-dugay ikot ano ini mga lugar. Kay dari sa aton sa Negros Occidental, damo-damo man maka-action mo. Sila nga bahin, check na ato sa nga patrol anay sa oras nga 5:26. Observation report kag traffic report sa ato sa nga patrol with action John Diaz. Di parano pa ka naglibot kay na maka-action sa pag-check kag Polo Basid nga, may ginarespondihan nga bypass operation dara sa Barangay Treso. Maningin mo no kung nga drug den bla. Sa Barangay Tres mga kaaksyon diri sa may sunad sa Bacolod. Nagabalos-balos lang mga barangay diri sa Bacolod, no? Kung bypass operation kontra illegal nga droga ang atos sini nga pag-istoryahan. Kamusta nga bintas ang atos sini nga mga kaaksyon nga mga POJ drivers. Nakadawa-dawa na sila mo, nakabalik na sila sang medyo bayad-bayad nga bolobenta nila mo. Kay pwede sila makapapuno na subong sang ila sa ding salakyan. Basta importante ang pasahero, face mask gada. Ari na si Akson na John Diaz sa Patrol Akson. John, kamusta ang Bacolod subong? Please come in. Apon sa tatanan ng mga kaaksyon ang patrol para kita nabihin sa pinapang lugar sa palibot sa syudad sa Bacolod. Dari kita nakalabay actually sa area sa Burgos Circumferential Road suning hapon. Perte man ang salakyan kay medyo magurugol umon. Nagula lagi gani sa mga hapon aksyon man. Kaya napanisang tulad temprano, tutub suning hapon, sige ang pagbundak sang ulana. Pero man mga pasado, last 3 ang takmasang hapon, nagulhula-hulaw na siya, no? And then, ang atong direksyon abe, nagpakadtok ito dari sa eastern portion sa syudad sa Bacolod.
Siguro pag ulan ang katugagid man sa trapiko ko mong iban ng mga pasahero nagulat na rin nga maghulaw ang ulan ito mo na pagpauli sa tagsa ka mga lugar perting jeep diho along area sa Burgos Circumferential Road inabidakson marabla halin sa may police station number 4 yatubang sang Patio takadto diri sa area sa Burgos Circumferential Road sinamang hapon makabig diri ho nga light to moderate ang sitwasyon kung na trapiko nga tagabalan. Pwede ka mo dira makaksot ko tali ka shortcut mo kung dira ka mo naman maglusot sa may area sa Barangay Villamonte tapos ka mo sa kilid siyang ako sa tabok sa Taratapan sa Philippine Statistics Authority o PSA dira sa likod sa McDonald's sa napit sa may Burgos Circumferential Road. Ang problema lang dira naton hindi mahapos ang pag-cross o kung ang paglusot sa mga salakyan. Nada sa otherwise, sabi agresibo o kung sagad ka kita maglusot-lusot sa salakyan hindi kinamayanig mo, pwede kinaguro kay ngagaw makalusot ka para at least nasalapit ka na lang sa intersection point. Pero kung hindi ka kita mo sinatanto, balat ka, basko, gimudungan na makalusot ka na sa ulo sa salakyan mo para ka diretso ikaw. Siguro ipaiwan mo na paglabay. Tirin-tirin ka na lang area sa Burgos Circumferential Road. Kasi papauli ka naman lang, dugay ka mga biyahe, pero timang ka-aksyon ko na tulang tawon sa nga po na, manageable man ang traffic situation dira sa lugar. Mas problema, pag hindi ko na link kasi may bangga ko, palapos ka diri sa area sang Bacolod City Government Center, kay from Las Palmas, paglabay namon sa nga po, daling kami sa may Puente Villa subdivision, sa may Barangay Taculing, doon kami nakalapos, abe, ang problema grabe sa area sang barangay o sa may Las Palmas kumo umamo sining oras kalabanan private nga salakyan and most likely iba na lusot na pa Las Palmas no ug galing kay mas nubo na maka-aksyon ang segundos nga ginhatag sa iban nga mga salakyan nga maka left turn sila kalabanan gid is going straight. Ang kakatabo is sa oras nga magpunsok ng mga salakyan nagagotok ang dalanon nagalabang ang pila mas nagagadugayan ang ibang mga salakyan mga ka-aksyon. Siguro kung dra ka layo pa lang nga daan plus tarba rin mga salakyan kung mapaliko ka pa wala dili ka nga daan sa inner lane kung padiretso ka outer lane ka kung dra sa area sang Las Palmas Circumferential Road mga ka-aksyon ang aton pagambalan. Sige, aton gyapon ginamuno kay base bala mga taga nagtalupangod ini ka mga otoridad labi na sa Bacolod Traffic Authority Office ang traffic lights diho sa area sa Burgos Gatuslao why gidagana why ga function wala labot nga wala ga function wala pag traffic enforcer mo na di bati wala ni nila na talupangdan o kun kaysa basi na lipatan la nila nga mo din ng sitwasyon sa area sa Burgos Gatuslao. Kabro ka-action Marco na pon nagabugat gyud ang traffic ko sa mga lugar. Amo na advice nato sa tutarang mga motorista na mga ka-action naton dala nagalusot nga hinay-hinay lang hindi gid atag lugar sa iba na. Kung may ngagaw sila kay maunas latag sila kay basi bala magtugas ang trapiko o kung wala ba naton gid mga aksidente abi ini pa makatugas ang mabulubugat nga trapiko sa dalanon mga ka-action. Update kita sa presyo sang gatong sa palibot sa sulad sang Bacolod Action Mall ginabantayan sa aton nga motorista sa karon ang pinakabarato nga presyo sang crudo as of broadcast time nagamboy maka-action 43 pesos ug 75 centimos 43 pesos and 75 centavos mga ka-action samtang ang mulo mahal-mahal dariyo nagalabot mag 45 pesos ay 45 pesos and 75 centavos mga ka-aksyon. 45 pesos kag 74 centimos. Ngari pagigilog, labot 50 pesos kag 50 centimos. Naglibot to diri sa pila ka madalagko ka mga gasolinhan. Pinakamahal nga presyo ng crudo nagahamboy 50 pesos and 50 centavos mga ka-aksyon. Kung suryante naman ang gasolina, yung pinakabarato sa madalagko nga mga gasolinahan nga registered good formal sa national market nagahamboy 55 pesos and 10 centavos. 55 pesos kag 10 centimos ang pinakabarato. Muna mahal-mahal dili naghamboy 56 pesos and 10 centavos. Pero ang pinakamahal nga nakitaan ko nagalabot man 58 pesos and 63 centavos. 58 pesos kag 63 pesos o 63 centimos mga ka-aksyon. So far mo na pinakuling ang presyo sang gatong sitwasyon sa palibot sang syudad sa gihapon nagapabilin magulugad umon ang panahon ganiaton nga abiso sa totalang mga ka-aksyon para sa proteksyon sa kagulingon agon hindi mabasa sang ulan payong kapote jacket kalo importante nga dapat meron kita upod
sa ato nga kalawasan. Sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod sa buong hapon na kaaksyon. Rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz nga nagasiling sa tatarang nga makaaksyon sa din kanang sang Pinas. Labuton ka sa mabaligta kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Ang ining abahin dala sa aton sa kaluwan sang Death Week. Ilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us. Okay. Sa live stream, Elizabeth Malakagamala, good afternoon. Keep safe everyone. God bless and more power to ARB at 52. Lorna Gallego, Magan, Halong, Hambalya. Christine Minyes, Villalobos, maulanon nga hapon. Bibi Gregorio Yolo, mayang hapon, maulanon nga hapon. Dari sa may poblasyon, DSB. Ana Sinoro, thank you. Alexa Fuentes. Salamat gid. Milal Oligo. Tamyo lang lihoga. Merry Christmas to Ma'am Vanessa Starmeyo, Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon. Sinuwal amakag si Alex Monteza. Ray Baryoga, maulanon kabatugnaw nga hapon. Action Marlon Daria sa Barangay Pantanon, DSB. DSB ito natugnaw ba? Milal Oligo, salamat gid. Bari Cafe. Elvira Gilogo, watching from Charito Heights. Thank you. Salamat. Okay. Marilo Lianes, good PM Action Marlon. Salamat gid. Marilo Lianes. Aliesa Morales Coelho Fili, laban mayo pa ang manok, mahal pa ang balya. Intay Plaza, Bia Jonathan, yung hapon ng Sumarlon, tamyaw ko lang, kumari ko Star Mayo, kag kumari Jinky Dialagdon. Salamat kid. Jeneline Banduha, good afternoon, stay safe. Maria Teresa Hofilin niya mayong hapon, Hoba Lumina, good afternoon. Angela Yundato Castillo, Ana Senoro, salamat kid. Thank you. Liza Montecastro Narciso, hello. Okay, Athia Kimariban, good afternoon. Sa Bordo NN, Imalay, good evening. Sir, watching from Barangay Kabog o taga Barangay Kabog, salamat kid. Sige, ang iban balikan taga Barangay Goya. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni pamati ang namon ginasandigan. Di
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Ahin mga kaaksyon, nabalikan ta nga ato sa ring patrol. Balaunta, no? Patay gid-gili itong natiruhan dara sa may angin headline tabla. Natiruhan sa may area sang Silay City, negosyante ito. Nagabaniho sang kanter nga truck mga kaaksyon, di ka na imo mapuruhan nga 5 ka lupok nabatian. Sang mga residente, mga kaaksyon, negosyante, manog baligya sang prutas. Ano ayhan ang rason sa ano may kontra sa ano pastada wagid makaluwas mga kakson kaya sering ang sering truck ara lang bilin lang mga kakson dara sa mga kilid sang dalan ho sa area sang syudad sang Silay. Alas 5:44 Aksyon na Radio Philippines Standard Time. Ari nang balik ka report ni Aksyon na John Diaz sa detalye sang mga balita. Aksyon John, please come in. Aksyon John? Aksyon na anom ka mga persona ang nagkaladakpan sa kapulisan sa sa Philippine Drug Enforcement Agency, a special enforcement team. Sila bypass operation naging patigayon. Sinigil ang mga apono dara sa area sang Pilit 2 o Pilit 2 Barangay Tres, Ciudad sa Bacolod Action Mark. Kung sa rin sa Rodrigue Agent Bambo ang team leader sang Pereya Set, ining anom ka mga persona na aktuhan ini sa sulod sa isa ka drug den sa lain mismo sang Pilit 2. Ang drug den ini ginapanag-iyahan o kung ginamentinar sining subject sa bypass operation ngiging kilala kay Anthony Monteribano, Evile Flor alias Tongsa, 46 anyos, kagini tumandok man dira sa Pilit 2, Barangay 6, Sulod sa Bacolod. Sunod kay police, akon kay Pedaya Agent Bambo, ining si Monteribano Action Mark, duwa naman kasi manan, ilang ginamonitor dira sa lugar, kay tinakamaton dira sa informasyon, ang mga kapulisan nga may ara dira kunos ang magdamo bra no nga pag-supply sang illegal nga droga labi na nga may nagapat session sa lugar dito kaging construction mining bypass operation kag nadakpan gid ang subject nga si Monteribano. So nagpaki Bambo ang 5 iban pa nga nadagpan ang sinabi ng tanan nga naaktuhan nga nagapat session sa lugar. Ang mga nagkaladakpan nga iban pa ang kilala Sanday Arnold Bacan, 45 anyos, Andrew Salazar, 47 anyos, George Itson, 29 ang edad, Berly Itson, 33 anyos, kagining si Ricky Salazar, 53 ang edad, tanan residente man sang Pilit 2, Barangay 6, no? Ignaklaro ko sa may Barangay 6, sulad sa makruning bypass operation. Hindi sa Barangay 3, Barangay 6. Barangay 3. Okay. Aksyon naman, no? Anyways, ang mga na-recover, 8 tanan ni ka mga sachets ang ina-suspectuan shabu nga ginaglabanta nagabugat sang napulo ka gramos kag may estimate market value nga nagalabot naman sa 68,000 ka pesos action mar. Ini sila actually gindala diri sa may police station number 2 sa hapon. Pero according diri kay Agent Bambo for a recording lang na diri yung live blatter para masunod nila mga protocol nga gina-require sang korte nga dapat matapos ang bypass operation dalon sa isa ka police station dito ipatigyan nila ng recording yung pag-blatter. Pero sa bahay sa Pereya Set, ilay action mal nga ipaydalom sila mismo nga kustodiya.
Sa bypass operation. Nakalbak kita sa isa ka bypass operation dahil sa may pilit dos, sakop sa nga station to. Kada may anom kita nga natakpan sa isa ka ruan o contract siya. Pero ito pinaka-subject nila. Ang pinaka-subject natin si Anthony Pilibano E. Villaflor alias kung sa pinadaraman sa inang lugar. Pero ano nang iba nito? Ang iba niya, muna siyang nasaksihan pa nga gamit ito, pagkato dito sa drug den. Okay. Pero ano yung kategory? At ang kategory niya ni street level po, sir. Pero tungkol nga may araw kami isang parameter which is nga pag-drug den and may volume siyang shabu, may include din naman as high impact operation. Okay na? Action mga batian, si PDEA Agent set team leader, Agent Bambo sa itong interview. So dito sa iya, sa ining mga nagladakpan magawatubas ng kaso ng paglapas sa lagi nga nagadubili sa pagbalik nga pagupot sa illegal na droga sa ilalim sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa totalang nga maka-aksyon sa lingkalang bahayin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na dyan. Magsandong Plaza, Magkapsol, puno saan? Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan. Nagpadala sa ila sa nga duga nga mga mensahe, akalista day, okay? Si sa Bordo, NN Imalay, okay, thank you, good. Si Benji Galvez, good noon sir, watching live sa sitio Alulong, Barangay Bonavista, Himamaylan City. Pelton Lipura, good afternoon. Ari ko sa Pasay City, Gabanitor. Melanie Calvas, salamat kid Melanie. Good PM. Enriquita Kirante, good PM Axonmar. Watching from Murcia. Approve, hambal ni Melvin Pinyafiel. Melanie Calvas, Gabanitor man. Thank you. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag
Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. After the wedding, nagabalik boss. Ako naman Aksyon na Marlon Hedovoya. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.